sa good vibes na puno sang duag sang Paskwa ang Kapitolyo Probinsyal. Aton saksihan ang Paskwa sa Kapitolyo ceremonial switch on sa sininga report. Sa isa ka programa ang ginsakdag kagabi sa mga opisyalas ng gobyerno probinsyal sa Kapitolyo, nasaksihan man sa mga negrense ang ceremonial switch-on virtually sang Paskwa sa Kapitolyo. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, kagang sangguniang panalawigan sang Negros Occidental sa pagpamuno ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ang nagpamuno sang programa. Sunod kay Lacson, ang switch-on ceremony nagapahanumdum sa tagsa-tagsa sang kapawa sang manluluwas sa mga panahon nga mabudlay ang mga pagpatod. Let us also rekindle and renew our promise to our fellow Negrenses that we are going to continuously work for their best interests. For the coming of Jesus should further evoke in us the spirit of sharing, love, service, community, and unity. 3, 2, 1! Happy Holidays, Negros Occidental! May pandemya man, nasalida kag nasaksihan sa mga Negrense ang katahong sang duag sang Kapitolyo, kasubong man sang lagun. Lain man ang pagsaulog kag pagdumdum sang Paskwa karon, pero sunod sa gobernador, wala ini nagkambyo sa matuod nga kahulugan sang selebrasyon.